Pero ang mga tilapia ate geng, ano pala sa Opa. Opa. Ulo man to koro dito oh. Ari ulo. Ano ulo? Ulo sa ang isa adip lang. Bulat asam bulat. Aprend tadi. Eh. Payong manang. Tuh. Dito ang naipayong mo, payong ni. Di ba si init? Mama, asas mo. Kitiyo, ada kitiyo kina video. Payong niyo ba? Ya, Beng. Diri ko mo. Sige, ama yung aga sa tanan. Aga. Sa video dai. Oh, Dito na ibahan ko. kabulong mag-video ko. Ayaw pa dala. Dito. Sa malipot na doon sa pulong sa Ginoo. Sa mga muyong kita usa. Sa imo amay nga langit nun, Dios nga balaan, salamat sa mayo nga panahon nga ginhatag mo sa amon para na makahimo kami sining bulaton nga matigayon Ginoo nga magmadinaugon sa gihapon pagdulong lawas na ari sa among tubangan karon ug mga pamayo sa tuman sa mga tulong nga pagpasaw. Buligi kami sa siligid nga aga nga sa akon kalisang kalinaw kabakod sa gihapon sa among mga tagsaka kinabuhi. Ginatugyan naman ang tanan kag ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. So magabasa ako sa pulong sa Ginoo inyo lang pagpamatian Genesis chapter 3. Okay. Basahon na akong dire ang Genesis chapter 3 verse gikan sa bersikulo 18 pakato sa 19. Okay, wala ka bersikulo. Kini magapaturo sa og ang sampinit og mga kadyapa og mga og magakaon ka sa mga hinamon sa katagan. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mo pa uli ka sa yuta tungod kay gikan kini niini gikuha ikaw. Sabog ka ug sabog ikaw magapauli. So ang pulong sa Ginoo nga atong ginbasa isa siya ka kamatuoran nga ang atong lawas usa ka material nga nagagikan sa abog. So ang pulong sang Dios nagasulti matapos na kita mamatay. No, ilubong. Ug kini siya dili ni siya magpabilin nga lawas. Mahimo gid siya nga abog. Ingon sa pulong sa Ginoo, sa dili pa kita mamatay nga kita magkinanglan maghago, magbugi para nga kita makakaon ining kalibutan uban sa pagpangabudlay. No, puno sa ang kabudlayan. Ingon sa pulong sa Dios makakaon kita gikan sa atong mga singot. No? Makakaon kita sa atong mga pagkaon nga atong ginapasingutan. Hangtod nga kita makaabot, no, makaabot ining ginatawag nga kamatayon. So ang pulong sang Dios nagapaandam sa aton kaangay sang isa ka pagpreparar sang aton kinabuhi nga kini siya kamatuoran nga moabot gid sa ato ipreparar kag pagdawat sang kamatuoran nga amo ni siyang matabo sa aton kaangay bala sang isa ka military. Pag-apply mo military hindi lang kay maghuna-huna ka sweldo. Pag-apply mo military, kabalo ka nga ang imo ginapreparahan, imo kabuhi sa kamatayon. Hindi na ya pwede nga dala ka lang ya sa inyo balay. Kung military ka, may dala kang armas, butsing ganon, may kontra ka. So butsing ganon, ang imo kabuhi na preparar alang sa kamatayon. Bate, sino pa di masundalo sa aton?
Nga kung ma-apply ka sundalo, masulod ka sa sundalo, ang imo kabuhi ginpreparar mo para sa kamatayon. Amo man siya ang pulong sang Dios nagapahayag sa aton nga ang aton kinabuhi ipreparar ta para sa kamatayon. Nga kung maglambot ining kamatayon, hindi kita matingala. No? Maabot man sa aton ang kasubanan, kagulanan, kasakitan, tungod ni ining bagay nga mingawon kita, ginamingaw kita. Pero kita tanan dira gid makadto kay ang pulong sa Dios naghambal nga sa abog lang man ta. Kaning aton lawas, abog lang ni material. Bisan ano ka bala ka magpaligo sa tanan nga adlaw bisan ka paligo kay hindi gid pwede nga may wala ay kabuling. Lugodon mo imong lawas may buling lang gid gyapon. Kay abog na. Di ka na sa abog. So amo ni siya, ang kamaturan nagapahayag sa aton ingon siya ang tao nagagikan sa abog ginkuha sang Dios sa una-una no. Ang ginhambalan sini sang Ginoo si Adan pa lang kag si Iba. Subot sing ganon, wala pa sang tao sa kalibutan ginhambal na sang Ginoo nga ang tao may kinabuhi, may kamatayon kag matapos siya nga mapatay, ilugong siya kaysa abog magbalik ang yalawas. Ang iban ginakrimi, pero ang cremation abog yapon kay mahimo nga abog. So aton dumdumon mga kauturan nga wala sang importante sa Ginoo sa aton kinabuhi kundi ang aton kalag. Ang aton kalagya hindi magpabilin sa yuta kundi magbalik sa Ginoo uban ang palanubagon. Uban ang palanubagon o kung ara ka sa Ginoo ti kalipay ang imong maangkon pag-abot sa panahon. Presensya sang Dios. So aton dumdumon ibutang sa aton kinabuhi sa aton kaugalingon nga wala sang tawo nga magbato sa sini nga kalibutan. Kita tanan mo agi sini. Pero wala lang ta kabalo kung sino ang una. Ling, uwi ko video. Si Kuya naguna sa aton, sino gurong madason. Amo ni siya no, sa may occidental nga part may ara na to nga minteryo nga ang ilang ngalan. Ang title sa gwa, Kinsa man ni? Kati Geraldine. imo subong sunod no. Ay akon subong kamo naman dason. Amo na ngalan sa ilang nga minteryo dito. Akon subong kamo naman dason. Kung wala ta kabalo kung sino ang masunod sa aton, sa sining ginatawag nga kamatayon. Pero angay nato ni siya pangandaman. No? Pangandaman naton sa atong kinabuhi. Tungod ang Dios nagpahayag sini nga makapreparar ta. Ang kamatayon baya hindi na ka makapreparar. Hindi mo na mapabalik. Hindi ka na makahinulsol sa imong mga sala kung abot ng kamatayon. Wala na sang tsansa. No? Mintras nga buhi pa kita, ara ang dako nga higayon nga mapreparar ta ang aton kinabuhi. No? So, hindi kita magdugay ano sa aton nga pagdala sang mensahe sa sinigit nga aga kag aton ni siya iga commit no? Itugyan sa Ginoo ang lawas kag sa iyaman nga temporaryo nga palahuayan. So preparado naman da no? Okay. Magapangamuyo na lang kita. Magapangamuyo kita. Langit nun kag mahigugmaon namon nga amay. Ari kami Ginoo nagapaubos sa amon kaugalingon, sa amon kasing-kasing. Nga sa hindi upa kami Ginoo kuhaon sa sining kalibutan. Mapreparar ang amon kinabuhi para nga hindi kami Ginoo mag kaangkon sang kabudlayan kag mga pag-antos sa ulayng adlaw. Sa duog nga imo ginaman kami magkadto sa kahimayaan kag kalipay kaupod nimo. Gani Ginoo ang pamilya panimalay kawgid magapalig-on sa iya asawa kag sa iya bata upod sa mga kauturan nila kag sa ila Ginoo nga ginikanan man. Gani Ginoo buligi ang mga pamilya. Sa sini Ginoo nga panghitabo nga wala namon panghuna-huna ang wala namon ginala ekspektar nga matabo ini. But Lord, salamat kay wala kagid nagauntat sa pagbulig sa amon. Ngani Ginoo, hatagi kami sang nagakaigo nga panahon kag kinabuhi nga magamit namon para man sa imo Ginoo. Kag wala kami sang
may mahimo kung sa amon lang. Kag wala kami sa iban nga ginatugyanan. Sa sining lawas Ginoo nga sa ulang adlaw imo pagabanhawon. Kagabay lang amon Ginoo pangamuyo nga Biyawa ta dili mo ko. ang mga katawhan makakilala gid sa imo. Kag makasayod Ginoo sa imo gahom sa pagkabanhaw sa ulang adlaw. Sa kalit nga tion imo man banhawon ang tanan kag magakilit anay kami liwatanan. Ani Ginoo ang amon pagsalig sa imo wala gid naga untat kundi nagapadayon sa gihapon sa piyak sa mga masubok nga mga pangitabo. Kag padayon ko basa isa ka pagbasa no sa pulong sa Ginoo. Last na lang gid. Bersikulo 19. Sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay. Hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan ka gikuha ikaw. Tapos tong Kay abog ka og sa abog ikaw magapauli. Kabay nga ang Ginoo gid panalangin sa ato nga tanan. Sige, pwede na eh. Kuha na. Walang tao